Gerald, kinumpirma nga ng head ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office na si Mr. Ruel Rapsing ang pagkalunod ng isang mangingisda sa bayan ng Bugay, Cagayan matapos na pumalaot para mangisda. Kasabay nito ay sinabi ni Rapsing na maituturing na typhoon-related ang pagkamatay ng isang mangingisda sa bayan ng Bugay matapos na malunod dahil sa dati nang naglabas ng gale warning ang mga kinaukulan ng pumalaot sa dagat ang nasabing biktima. Bukod pa dito ay sinabi ni Rapsing na may kaugnayan din sa sama ng panahon ang missing sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Kaugnay nito ay sinabi ni Rapsing na nadagdagan pa ang mga isinailalim sa preemptive evacuation matapos na umabot sa 711 families o kaya ay binubuo ng 2,033 individuals ang lumikas sa baybayan ng Apari, Cagayan dahil sa mga pagbaha, hindi lamang dahil sa pag-ulan kundi maging dahil sa high tide. Sa ngayon ay umaabot na sa 1,210 families o ito po ay katumbas ng 3,611 individuals ang lumikas. Sinabi ni Rapsing na ang mga apektado ay mula sa 35 barangay sa 6 na bayan na apektado ng mga pag-ulan na dala ng bagyong Maymay. Samantala, nagkaroon naman ng rock slide sa may Balbalan, Pinukpok, Kalinga National Road. Sinabi ni Engineer Generoso Mukay ng DPWH sa Lower Kalinga na bumagsak sa kalsada ang malaking bato mula sa bundok. Dahil dito ay hindi na madaanan ang nasabing kalsada at ngayon ay nagsasagawa na ng clearing operation ang DPWH. Sinabi ni Mukay na palaging nakakaroon ng landslide sa nasabing lugar sa tuwing may malalakas na pag-ulan. Bombo Gerald. Okay, Bombo Marvin. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Kangkang nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 27 minuto na po makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Inaasahan ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang positibong tugon mula sa mga Western allies sa Brussels sa kanyang mga kahilingan para ito sa mabilis na military aid habang malungsod ng bansa ay naharap sa mas maraming missile strike ng Russia. Pagkatapos ng matinding pag-atake ng missile ng Russia, umapila si Zelensky sa mga pinuno ng Group of 7 Nations ng mas higit pang air defense capabilities habang ang G7 ay nangako na susuporta ng Kiev sa hanggat kinakailangan. Isang koalisyon na pinamunuan ng US ng mga 50 bansa na kilala bilang Ukraine Defense Contact Group ay magpupulong sa Brussels bilang sideline ng North Atlantic Treaty Organization's Defense Ministers Meeting. Nauna nang inihayag ng Ukrainian Command na nasa higit 100 mga Russian troops ang napatay sa katimugang reyon ng Kherson. Bombo Sports News. Pinoy Olympic figure skater po si Michael Martinez. Coach na po yan ng Philippine Skating Union at sa NBA itong Chicago Bulls tinambakan naman ng Milwaukee Bucks. At may report si Bombo Alaysa Eclarinal. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, tila nag-e-enjoy ang veterano ng Sochi Olympic Winter Games na si Michael Martinez sa kanyang bagong tungkulin bilang coach ng mga bata at promising figure skaters sa ilalim ng Philippine Skating Union. Matapos manatili sa United States ng ilang taon, bumalik si Martinez sa Pilipinas noong nakaraang linggo sa imbitasyon ni Philippine Skating Union President Nicky Cheng. Dagdag dito, inalok ng grupo ang atleta ng trabaho matapos na magsialisa ang mga accredited coaches ng Philippine Skating Union sa nakalipas na 2 taon dahil sa lockdown na dulot ng COVID-19. Sa ngayon, gustong-gusto daw ng atleta ang kanyang ginagawa dahil na ibabahagi daw niya ang kanyang kagalingan at kaalaman sa larangan ng skating. Samantala sa NBA naman, tinambakan ng koponang Chicago Bulls ng 23 points ang kalaban nitong Milwaukee Bucks sa score na 127-104. Nagpasok ng 17 points, 11 rebounds at 4 assists ang player ng Bulls na si Nikola Vucevic, dahilan para itala nila ang ikatlong panalo sa 4 na games. Habang nasayang naman ang diskarteng 25 points, 5 rebounds at 3 assists ni Milwaukee Bucks player na Jordan Nwora dahil sa hanggang ngayon ay bokya pa rin sila sa 4 na talo. Sa ibang NBA preseason games, nagwagi din ang Orlando Magic kontra katunggaling Memphis Grizzlies sa score na 109-105.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, kung bibisita ka sa katimugang lungsod ng Algeciras sa Espanya sa panahon ng Christmas holidays, makikita mo ang mga bata na humihila ng dose-dosenang lata sa mga lansangan na gumagawa ng malakas na ingay. Maraming iba't ibang bersyon ng kwento na nagpapaliwanag sa tradisyong ito. May nagsasabi na ang ingay ng mga lata ay upang takutin ang isang maalamat na higanting tinatawag na El Gigante Butafuejos, na sinusubukang pigilan ang The Three Wise Men sa paghahatid ng mga regalo para sa mga bata. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 74 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Na sining alas 12, balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining mga kabombo standby sa dugang mga balita kag impormasyon. Si Bombo Jomar Villa may latest update. Problema karon sa mga taga-ungka Pavia na solusyonan na. Ini kasunod man sang pagdangop nila diri sa Bombo Radio kung sa diin ginareklamo sini nila ang mga debris sa nahuman. Nagtuka lang depekto. Ginkayo pero may mga debris nga nagaklahulog. Nalimpyuan na inisang kontraktor karon. Lantaon-tang sitwasyon kag iban pa nga mga balita karon with the Bombo Jomar Villa. Nung pahayag diri sang district engineer naton, Iloilo City District Engineering Office, may kantanan sa sining ginbay bust sang nakaligad sining Sabado. Retirable pa ning empleyado sang ICDEO or Iloilo City District Engineering Office. Standby kay tingwan naton nga makalabot diri ang linya karon ni Bombo Jomar Villa. Lakip na diri may ginpang butang pagin sila nga do mga barricade ni sa may idalom sang ungka flyover. Now, kung lang taon tado nagplastado na ni karon sa aton sini nga mga kabombo naghawan. I-check tabi ang linya ni Bombo Jomar Villa. Jom, sa report ta please come in. Una diri Bombo Champigin kalipay sa mga pumuluyo diri karon ang ining development man una nga ti matandaan sa aton nga mga kabombo nga nagpalabot diri reklamo ang pila ka mga pumuluyo sa sining pila ka mga debris adra sa may idalom sang flyover sa may distrito sang Haro. Konsadente ang mga buka blaning nga mga semento nga ginapang guba dira sa idalom. So ang iban dito tinagkalakad to sa mga drainage at the same time sa atubang sa ila sining nga mga balaligyaan nga tignalantaw diri sa mga pumuluyo nga nag-akos dira karon sa pagbarabla sa tubig sa tion nga bubo ang ulan bangod nga tinagatabon ini sa baba dira sa drainage. Sa subong naglabay kita subong aga gintinluan na Bombo Champ kung ginapangkuha na ang ining mga semento dra nga nagakala tumpok sa kilid sa dalan kag subong ti matawhay na ang paglabay dira sa salakyan. At the same time ti matawhay man ang panimuot dira sa mga pumuluyo kay may mga instances kunong nagakala-agsik dira sa ila ang mga bato sa tiyon niya ti magagiya ang mga salakyan ay labi nigit karon nga ti sirado ang flyover sa babaw. So dira sila gagi tanan sa dalo ma private man o kon pampubliko diri karon nga salakyan diri Bombo Champ ti mo to palabot man diri mensahe ang pinak mga pumuluyo nga tigin aktuhana sa ang International Bridges Corporation ang ining mga nabilin dira nga debris
sa ila sini karon nga pag kayo mandara karon Bombocham. Ag sa Piakman nga bahin nakatigaw man kita diri karon nga makatsikyar sang sining latest development no sa sining pagkayo diri karon sang sining ongka flyover kag subong nga aga tinakita ta diri Bombocham nga may ginatukod na no o may natukod na gani nga mga I-beam ni Bla sa may idalom sang sining flyover. Pag kung ma-picture out naton ti tatlo ni kahaligi dagko nga haligi ang ginapalibutan ni sang mga GIC kon galvanized iron kay amo ni ang ila sining patigayunan sang temporary shoring no kung pagsapnay sa sining nag-usmod diri karon nga porsyon sang sining flyover ti kun makita ta diri ma-picture out naton ang ining mga I-beam nagatukod Bombocham no pero ay pagid ni masapnay ang ginatungtungan ni Blasing Girders so patindog pa lang ang ining mga I-beam do serbe man ni haligi man pero ay pagid ni sang may nagabalabag sa tunga kat mo ning masapnay diri karon sa ginatungtungan sining mga girders so siguro posible sa pila pagid diri nila ka mga lihok man kati matigayo na gid ni nga masapnay no so sa subong mo pala na da makita So Botselingon, mga Botselingon Joms nga nagsugod ng man ang shoring. yes. Rodyon at Bombocham. Mm. Ang ining nakita naton nga nagatindog ning mga I-beam, amo ni blang mga malapad ning mga steel. Mm. Akag nagapalitar ay amo na nga ginatawag diri nga I-beam Bombocham. Madamol ni sa timatag-o ni sa kun masapnay dira ang ining flyover sa tunga-tunga ni nga haligi ang ay kutar nila di karon kada nakatigal man kita diri ganing nga maka palapit dito no sa ginaobrahan di siyempre gina-secure taman naton sa nga kaugalingon hindi kita tuya abima dagdagan ka mga libre to karo in case kati may matabo nga away taman ginapagayo no Nagsuksok ka man ka hard hat? why na kay nasig man tamo Mm. kay natin naghapit malanta nag-try kita dito sa bay lugar siyempre lang ngitang-ngita lang tato ka nga na may safe man ang aton sining nga posisyon kag nagkuha kita to video so makita dira sa subong ang sitwasyon nga may ginapatikayon sila diri karon nga soil boring test. Amo ni sa Bombocham nga may ginalubong sila nga tubo 2 mm no ang tubo ni nga ginalubong sa may idalom sang duta tapos may tubig ini nga upod agod nga ti ang paglubong sang tubo hindi iya mabudlay Bombocham kung may tubo kung may tubig I mean no so dapat efficient kag sufficient ni ang tubig kag gina-provide samtang ginalubong ni ang tubo dira pero nakita naton do kada sigla maglubong ang tubo so it means nga ti mahumok-humok pagid man ang idalom sini pero sung kadto niya ni kun adin asta ang kadalumon kun din asta pagid ang katigahan sang duta mo nang isa dira sang purpose sang sining pagpatigayon nila karon niya sang test ti makita gani dira si samtang nga gina lubong ining tubo may mga nagagwa dira nga mga maitom o prosinsa na siga taon subong mga itom ni nga duta alimras dato mo lunang na amo na nag-alsada sa ibabaw kiti gina abot nga to sa tubig sa dalom agud ang ining tubo balasig nga maglubong sa may duta kay ang tubo nila ni dumay dumay thread bala nga ti pwede nila masugpon-sugpon Aha. hasta ti kun ano na karon kadalumon ang katigahon sang sining duta nga gina lubungan nila sang sining nga tubo karon na Bombocham pero amo pala na ang subong nga ti pinalites nga observation naton adra sa may bahin sang sining ongka flyover Bombocham. Aha. So, ang mga kasubong siniya nga hilikoton kung tani, Joms, why na ni gina mambal naton bala, why na ni gina remind ang contractor just like sa pag-clear sang area dira nga kung saan may mga falling debris dapat maging responsable man sila kay ti
kadamo sa mga establishmento komersyal, may mga pamalay dira. Tama ka delikado kung ila sini iya nga pabayan. Nagakadapat sini kuntani from time to time ginatsikyan na dira, ginaklear ang area kay man may mga nagaagi sina dira nga mga salakyan mo. Kag nahibaluan man sang kontraktor siniguro kung ano ka pinot dira ang sitwasyon, hilabi pa kon rush hour. So nagalaom kita nga hindi lamang isa pang isa ka bes lang nabala nga i-clear dira nila. From time to time kung may mga debris dira nga nagalapta, isundon man kung tani isang kontraktor, no? Kag sabahin naman sang shoring, timayo ni kay nakasugod na sila. Hindi lang kita bala pagbutang sa lang-alang kay isa na siling ko na gani. Malawig niya nga tsimpo nga nagaantos na perwisyuan, nagproblemado ang mga motorista. So nagakadapat bawi gid sila subong kag mangin saliwat, mangin responsable sila sa ila sining nga proyekto dira sa may ungka paviya kag subong man lakip na diri ang bahin man sa ungka sa distrito iya sang Haro sa syudad sa Iloilo. Bombo Jomar. Roger na samti ang sa concern to na sa mga pumuluyo dira. Mayo mani kiti na aktuhan na kay makabid niya nga busy area, no? Kay ti atanan ni salakyan nila binigit kon aga kag hapon nga naga paimbudo panadaan nga area ti alil ko tos mi sambag medyo malapad-lapad pero pag-abot dira isa na lang ka linya ang imo sila nga agyan idra nagatumpok mga salakyan so dapat ti matawhay ang paglabay dira sa salakyan agud ti madasig ang ining agi dira sa salakyan kag ti malikawan ang pagtugad karon sa nako nga trapiko sa may nasambit dira nga area dira karon nga Bombo Champ. All right. Sa pihak pagid nga bahin, may katanan man diri karon sa Department of Public Works and Highway, Iloilo City District Engineering Office. Again, padulungan naton diri karon ang opisina sa district engineer. May kitanan ini sa nagligad yang inadlaw nga ti isa diri karon ka empleyado no sa Department of Public Works and Highways, Iloilo City District Engineering Office ang nadakpan sa drug bypass operation ng ginpatigayon sa otoridad dira sa may Fort San Pedro, especially dira sa may sagwagid mismo sa opisina sa sining nasabitan nga talatapan sa gobyerno diri karon Bumbutsap. No, matandaan ti ang arestado amo niya si Arwen de la Cruz alias Mansing. Nag-tiner ini siya sa may barangay poblasyon Banwasang Carles Iloilo. Tinatigaw ini siya nga mabaybas sa sining mga otoridad kag na-recover na siya ang 28 kasasi no sa suspected shabu worth 3,000 pesos ang ginamit nga baybas money. Bombotsam kag may kabusan ini nga value ang tanan nga na-recover 110 grams. Estimated value na ini is 748,000 pesos. Santo ganin sa otoridad mga masubrado ka bulan ang ila sining monitor sa kay De La Cruz kag ginakabigman nga high value individual diri karon Bombo Champ. No? So try naton diri pakigungutan si engineer kasi sa Hipuna Junior no ang Iloilo City District Engineer sa bahay niya sa Department of Public Works and Highways. Medyo hindi familiar si District Engineer Hipuna bangod nga ti ang iya sining assignment sa sining nadakpan sa field Bombo Champ no bali operator ini siya sa mga heavy equipment to be specific mga backhoe kun sa diin ti agin pamangkot aton diri sa engineer kung barati naka-met na ini siya sa sining subject isunod sa iya way pa kuno Bombo Champ magluwas lang sa iya siniabing head no nga ti nagadumala sa iya adra sa field no kun sa din ila sa may mga proyekto abi no nga gina trabaho kag first time man suno kay engineer Hipuna nga ti naka-encounter siya no nga ti may nadakpan sa iya sining empleyado, sa iya sining mismo pagpungko bilang district engineer
first time nga may naka-experience sa may natakpan sa drug by bust operation. Pero gin at hagya dere asuno ka engineer nga hindi involved ang Department of Public Works ang ato nga time kiti natabo ini siya Bombotsam sa sagwa iya no sang opisina sang Department of Public Works and Highway kag Sabado nga adlaw ay man sang opisina abi no sa natabuan ang ining gipatigayon ka drug by bust operation kay ang iya sining information natin ginahulat lang da sa no ang ining si De La Cruz nga di mapauli na tani sa may banwa sang Carles Iloilo di man masabat ni engineer kung balati nag-ano siya da sa moto nga time kay why man sila overtime, why man sila abi proyekto nga ginadalian at that time. Kay tinig overtime na sila kung may mga proyekto ginabi nga dalian kag aluyag tapuson sa nasambit diri karon nga talatapan nga opisina sa gobyerno. Now ang dugang padre nga may ara man sila patagayonon no nga random drug test asa address karon nga may empleyado dira po hindi pag-defaults diri ni engineer kun san-o ag ano nga pizza abi no patigayonon kay ti para man ingati makakabing ni karon nga mangin successful man ang ila sini nga ipatigayonon nga random drug test pero may plano sa ngati patigayonon ang nasambit karon nga tikang Bombotsam pagod nga ti mapasigurado man nga ang nabilin nga mga empleyado ang way na nagamiter sa illegal karon niya nga buluhaton. Ipabati tanay ang pahayag dire ni Engineer Cesar Hipuna Jr. ang Iloilo City District Engineer sa may interview sa Bombo Radio. Actually, ang incident na yun happened outside sa office po namin. It happened on a Saturday na walang opisina, sirado lahat. And then, yung buy-bust nila nangyari outside sa office. So, practically, hindi involved yung DPWH dito. Tsaka yung mga sabi nila, yung regarding sa, ano yun, sa possible nga, ano yun, drug test, possible that we will have one. But as to the date, we will not divulge as to when will it be. Random drug test? Random drug test yan. Yeah. So first time ito nangyari sa term mo dito, Engineer? Yes. First time ako nakarinig na may empleyadong ganon. Oo. Nakamit na kayo nito ni Arvin? No, I haven't met him kahit kaisa. Hindi ko kilala yan eh. Kasi he is a field worker, di ba? He is an operator sa backhoe. Heavy equipment operator. So, hindi siya nagbe-base sa opisina talaga, lagang field worker yan. So, hindi ko ma-met, hindi ko nakilala yan. Joms? Si Engineer Cesar Hipuna Jr. Medyo limited information kay pinapamalanda ka bulan si engineer mo nagpungko bilang district engineer bulos na ako nagpungko dira karon niya Bombotsam. Naka atigayon magkita diri karon nga makapakigangot pagidugang sa mismo ti iya man sini nga head no mataas man sa iya kay under ini siya sa bahin niya karon sang maintenance section. At igipagnutan naton si Engineer Alan Salaver nga mo ni karon ang Chief Maintenance Section kag sunod sa iya makabig man nga ti performer ang ining panadakpan sa drug by bust operation kag almost 27 years na ni siya nagarinda dira sang serbisyo dira sa may Iloilo City District Engineering Office kag sunod sa iya sunod kay Engineer Salaver nga way gid sa kabalo nga ti amo ni gali ang obra diri karon ni sa sining nasambit nga arestado Bombotsam kag sunod sa iya ti kun sa trabaho yang pag-aambalan at man ka-active kag masaligan man ang ining sambit diri karon niya nga arestado. Ang ginpamangkot man sang Sabado ay man sila idea kung ano gid ang kadtuan niya sa moto nga time kay tiway man sila extended abi nga mga operation o kung overtime that time siya natabo ang agin patigayon nga drug by bust operation ti mensahe diri karon ni Engineer Salaver nga ati personal na niya nga desisyon no sang arestado
ag ti makabibat kini nga lesson learn no sa iya kag at same time ti sa mga empleyado man kung may ala man no nga magamiter so isa man na sa gina palabot yang at hindi na mag-involve no sa sining nasambit karon nga illegal activity. Ipabatita si Engineer Alan Salaver sa interview diri sa Mobo Radio. As for Arwin De La Cruz, he is a performer, specifically on his designated designation. This dapat na assign, sir? Specifically na-assign siya sa heavy equipment operator, operating backhoe loader. So sa field sa gali? Yes, always in the field. Okay. Mga pila ka tuig na sa sir? Sa 27 years na, sir. So regarding ni sa iyang activities, sir, may mga na-monitor ka mo sang una, abi nga do may istorya ba nga ti amo na Wala ko information parte dira sa pagbabayba sa iya halin sa una. Sang tung time Sabado, sir, ari siya, ano nakasulod sa opisina? Anong ginubraya pa? Hari pa man sa pero wala sa nag-overtime. Wala pa sa nag-render overtime. Nagano sa isang Sabado, sir? Base manug sa manugpuli na guro. May duty pa sa Sabado? Wala. Wala sa nag-overtime. Wala sa duty. Nagkadtugid sa day ang mga adlaw or may kadtuan lang guro. May ginahulat sa mo. pero nakasulod gid sa opisina diriya? Ang Nakasulod sa day sa opisina or sa sagwasta? diri guro sagwa lang gid. Pero ikaw bilang head nila nung mambal mo sini sir, naka-istoryahanay ka mo sang matapos siyang nadakpan or Actually wala pa ko ka-istorya after sang natabo to. Wala po ka visit siya. sa mga upod ya may mga na-monitor ikaw abi kung kanong mga activity nila sa po? Wala gid na activity in party dira. Posibleng may mga upod pa sa sir dire? Wala magidiya gid. Wala sir. May mensahe ikaw kay Arwen? Kay Arwen hindi man ko kapano sa yan na diretso mo personal niya nga desisyon. Kabay pa nga mga the lesson learned din sa aton nga pangabuhi nga crime does not pay. Mula na ang mga balko. Sige. Si Engineer Alan Salaver diri karon nga bumbutsam. Temo na ang background yaman sa sining ginatrabahuan dira sa may nasambit karon nga talatapan sang gobyerno. All right. Ini si Bumbojo Marvilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Pagbalikta, thank you very much sa Bombo Jo Marvilla. Pagbalikta ang dugang pagid sining mga impormasyon tuhoy sa sining by bust operation kay may pila pa kinaka-importante sining mga helikopter. Balikan ta ini matapos ang bilang importante nga mga panumdum. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals.
ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practitioners, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kung sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo. Sili sa pagpalayag sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabombo makakilibot nga isa ka empleyado sang aton sining gobyerno, ibasta empleyado ka sang gobyerno kag madakpan ikaw sa bypass operation ginakabig inigilayon nga high value target ikaw. For 27 years nagserbisyo sa Iloilo City District Engineering Office bilang operator sang Bacoor. Before that, may iban pa man siya nga mga ginatrabaho dira. Kung kita maglantaw sini Banwa kanugon kay pila na lang katuig ang ilisipon sini manog retire na kuntani ni. Ano sambit sining empleyado but mas ginpili niya ang pagganar sang kwarta sa mas madasig sini kag illegal nga pamagi that is why nga sa sulod sang 2 ka bulan ginmutikan ini siya sang magkatapo karon sang Drug Enforcement Unit sang aton sini kapulisan kag natigayon nga mabaklan
sang ginapayag nga illegal sini iya nga droga. Ang patalamang sining istorya banwa kay sa tubang mismo sang talatapan sang Iloilo City District Engineering Office. Natabo ining nasambit karon nga pagpatigayon sa bypass operation. Kag kung maghambal ikaw bypass operation, ti syempre may mabakal anay. Kag pagbakal kag kung ma-confirm ang daw anay, dira na kag ipatigayon ang pagdakop sa imo. Oh? So sa waiting shed, araw makita nyo, dira nga waiting shed, oh. Dira na siya gin bypass sang Regional Drug Enforcement Unit sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Oh? Sabado inigin patigayon sa aton sinimakuturan. Oh? Sabado sinigin patigayon ang nasambit sining operation. Sang Sabado, nagresponde ang team naton. Oh? Pero pagresponde sa aton sining nga team, magakuha kung tani isang mga information. May isa ka naka-civilian nga operatiba sang Regional Drug Enforcement Unit. Abot ko na balaan ni Police Lieutenant or Police Captain. No? Hindi rin ko ka-specify sang ranggo ni Sir Glenn Suliman. No? Ngagin tabog niya ang aton siniiyang nga mga kopdanan nga mga reporters. Huwag kita kabalo kung anong problema sang operatiba ni mo Sir Suliman, but di bala dapat sa media buligay tani ang pulis kag media mo sa aton sinima kabumbo, no? Kompletos recados man to, tanan-tanan. Ibangod sa mo sa to iyang sistema gin pakamayo nga patapuso na lang ang bypass operation kagamo ang dugang nga pangusisa sa aton sini mga koptanan sa Bombo Radio, no? Kay ti daw akig kuno kag nagpangtabog ang operatiba mo. Oh, base kung may ginatago patong operatiba no sistema, no? Kindly check abi Lieutenant or Captain Glenn Suliman, sir, sa imo sinima operatiba. Ang iban sinadra do suplado aw. Oh? Ang iban sinadra do hindi pulis. Lieutenant Glenn Suliman. Oh, Lieutenant Glenn Suliman, sir, ang iban sinadra do way tinunaan bla. Oh? Sa aton sini nga mga kabumbo. Why man sang may nagpagwa sang statement diri from Bombo Radio abing nagatransak pag-iniya sa sulod or may ginbaligyaan sa sulod sang Iloilo City District Engineering Office sang shabu or illegal nga droga ining si Mr. De La Cruz or also known as Mansing sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Ugaling kay ang place of transaction kag most probably ang lugar nga kung sa diin natigayon ang baklanay kung mangatsi ka kag at the height sang pandemya siguro kung mangatsi ka sa sulod malatnan mo sa gwa kaya ara lang sa gwa mo sang Iloilo City District Engineering Office sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Si Engineer Salavera nagapahayag nga ti wagid siya sang ideya nga may mga kasubong sini nga sideline ang iya sining tawo or ang empleyado nga under sa iya. Si Engineer Cesar Hipuna Jr. naghambal nga ti why man siya kakilala, why ma-meet personally kay bag-o lamang dira siya nga nagpungko as the district engineer. So,
sa aton sini nga mga kabombo, siguro mas mayo kung may proper management man ang mga chief of office. Namin ko nga proper management sa aton sini sa aton sini mga kabombo, bag-o ka man iya o kon daan, hilabi pa kung bag-o ka nga chief of office sabi, nagakadapat man siguro nga ti kilalahon mo ang imo sini nga mga empleyado nga under sa imo. Di ba? Ti kada Lunes ga flag ceremony kamo. Way kakilala sa mga empleyado mo dati paano kabi karon kon may nagpakuno-kuno to kag nagpakuno-kuno nga empleyado man siya sa Iloilo City District Engineering Office. Nagtanom gali itok bomba or may plano siya nga maniro da sulod. Iway kimok baloya engineer hipuna, sir. Ha? Saton sini makabumbo. Ang tanan sini nga balasulon or ang nagtugas ang malaing nga imahe sa bahin sa Iloilo City District Engineering Office for the first time, way isang liwan mismo kunti ilaman sini nga empleyado. Pero kung si engineer sa Lavera, pag niya dipindi na siya, kaya man na personal sini kag pribado nga desisyon sa iya sini nga akbuhi. O galing kiti amo lanay. Ang transaksyon natigayon sa tubang lang mismo sa nga talatapan, bisan magambal ka pa nga way isang opisina. Pero kay empleyado siya, kag dira natabo sa gwa lang sang ginatrabahuan niya sa aton sini nga mga kabombo kung tinagtuga karon sang malain man sini iyang imahe sa bahin sa Iloilo City District Engineering Office. Pero ay kita nagahambal nga nagtransact pa dira si Mansing, may ginbaligyan pa si Mansing sa sulod or whatsoever, basi ang iya lang to sini iya nga pinakahapos bala para nga ma-identify gingamit siya as landmark ang Iloilo City District Engineering Office. Sa aton sini nga mga kabombo. Kag kon why man lang niya sang problema gid. Kag why man niya sang kuging abing empleyado dira sa Iloilo City District Engineering Office, tinga nga mangin problemado gid ang mga empleyado sila dira. Or nga abi nga mangin problemado gid or makatugas ang stress abi sa bag-o sini nga district engineer sa aton sini nga mga kabombo. Ti mas mayo man ni karon nga nagpahayag diri si District Engineer Hipuna nga magapaidalom siya kung magapatigayon siya sa ginatawag sini nga random drug testing. Para nga mapasiguro ya nga ti ang mga empleyado dira sa Iloilo City District Engineering Office hindi iya kuging or wala sa impluensya sa idalom sang ginadumilian sini nga droga. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Now, may mga impormasyon pagid kita nga nabaton sa aton sini nga mga kabombo nga ti hindi lamang isa or duha, kag may mga lugar na nga kung sa diin sa aton sini nga mga kabombo nga natumod nga sadto ginhimo as drug haven. Ginhimo nga lugar nga kung sa diin dito sila nagpatigayon sang patsesyon, no? Kag kabahin man ini isang ginaimbestigaran karon sa aton sini iyang kapulisan. Sa aton sini nga mga kabombo. Amo ring ginalibog sang ulo naton gani sa aton sini nga mga kuturan lang nga istabli man trabaho mo iya sa gobyerno nga mag-engage ka pa sa mga kasubong sini. Ti kuntido kasubong nga ginuyangan mo lang ang pila ka tuig nga imo sini nga gintrabahuan.
sa mga nagaplano nga mag-engage pa iya sa illegal drugs, ti balaan nyo naman kung ano matabo sa inyo. No? Madakpan gid kamo sang aton siniya nga otoridad. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang pagkaulamid sa isa ka empleyado sa isa ka kontrobersiya, partikularmente kung illegal drugs, kagaway man lang iya sa koneksyon sa trabaho, ti makambal kita nga daw, hindi man gid amo sina iya ka dapat problemahan bala nga sitwasyon. No? It seems like daw may ginatago or kung may mamangkot, dapat uniform ang sabat sa aton sinimatag palamati. Yung na bes, kung kilala mo sini bisan no casual acquaintance na sa imo sini nga mga empleyado dira, damo ka man siguro pamangkutan, ti mabalaan mo kung anong mga aktibidades nila. Kay definitely may manugid ginmanada sa imo kung ano kag anong ila sini iya nga mga extracurricular activities kung baga bala. Sa aton sini nga mga kabumbo. Galing abik iti amo na blambal nila nga kung ano kag ano makakrulba gid man kung ma-take up sang media mo. Hindi ko lang na ipagsabto na. Karoon lang mag-commercial ko, tawagan na ka kung monitor ka na. Oras, 14 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa diri sa pagpangalagad sa nga bumbuhanay sa Udo. I-check na natin this time ang balita ni Bombo Angel Tan. Inamay kang tanan sa pag-amyendar sang curfew for minors. Ano ang plano diri sang aton sini nga mga konsihal? Kaya ang curfew for minors sa aton sini mga kabumbo, kung ninyo pamadumduman, sadto ginapatuman initag sa las 10 sang gabi. Pero sining pandemya, pagkatapos ang pandemya, amat-amat, why man natapos ang pandemya? Kunti naghalog-halog kita sang restrictions para iya nga mabuhi-buhi man ang aton sining negosyo. Pero kasubong ginpanugutan na lang ang mga pamatanon nga makalagaw-lagaw man eh. Ano ang plano sang konsihal or aton sining mga konsihal sa pag-amyendar sining curfew for minors? Si Bombo Angel may follow-up report. Jel, sa report, please come in. Bombo Champ, epektibo na upon approval ang amyendahan nga ordinansa sa pag-regulate sa curfew sa mga minor de edad. Sa interview sa Bombo Radio kay Kagawad Cardal Nava, iyaging pahayag nga wala yaw na una maintindihan nga sa 2020 giamyendaran ang ging author niya nga Regulation Ordinance Number 2011-676 which is amuning curfew for minors. Bombo Champ. Ang aring ordinansa ni Kagawad Nava, ang curfew sini for minors is 10 p.m. hasta 4 a.m. Then sa nga 2020, giamyandahan ini ni Councilor Leila Lontao pamaagi sa Regulation Ordinance Number 2020-120 ginhimo ang curfew nga 8 p.m. to 4 a.m. tungod sa mga insidente nga naga-involve sa mga minor de edad at the same time tungod ato sa peak gid sa pandemic Bombo Champ. Ang initiative subong para ibalik ang curfew sa 10 p.m. hasta 4 a.m. ang kay Mayor Jari Treñas. Ang sa ordinansa sa Bombo Champ, nagihimo ang curfew nga 8 p.m. to 4 a.m. ang kay Mayor Jari Treñas man. Suno ini sa pagsabat ni Councilor Leila Lontao kaina Bombo Champ, pagpamangkot sa iya kung sino ang nag-suggest
nga amuning oras Bombo Champ. Yari at pamatian ang nanging pahayagman ni Kagawad Plaridel Nava. I'm the primary author of Regulation Ordinance number 2011-676. This is about curfew for minors. I am the primary author of this 2001-211-676. And in fact, when we approved this, Mayor Mabilog appointed me to head the task force on minors at the time to oversee the implementation. I do not understand why in 2020, I do not know who was the author, that amended the original ordinance that made it that amended the time of the curfew from 10 p.m. to 4 a.m. to 8 p.m. And now the mayor is asking us to revert back to the original time, which is 10 p.m. The reason why they have amended that, Councilor Luntao, because of the incidents involving minors during the time, which actually did not change up to the present. O nawala tong ligat sa Smallville. Ang gintiro tong nga taga Mandurriao. Alas 2 ang kagahon. No? Ka naman sa Las 10. I don't know why Councilor Luntao, but I saw the ordinance of Councilor Luntao. It states there because of the incidents involving minors. That's why again pa earlier, si Mayor nag-request na Councilor Luntao. Or imo na initiative. Okay, Mayor man. Rules have been suspended. May move for the passage of an ordinance amending ordinance number 2020-120, particularly on the provisions of the curfew time for minors from 8 p.m. to 4 a.m. be amended to 10 p.m. to 4 a.m. So moved. It's been moved and seconded. Hearing no Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Madam Floor Leader. Motion is carried. Jel? Nabatian ta Bombo Champ ang nanging pahayagman ni Kagawad Plaridel Nava may kaangtanan sa pag-ilis sang oras sang curfew para sa mga minor de edad diri sa syudad sang Iloilo, Bombo Champ. Okay, so from 8 a.m. to 4 a.m. ginhimo nga 10 to 4. Yes, Bombo Champ. Amo na ang naaprubahan session, Bombo Champ. Alright. Ini si Bombo Angel Pichillertan para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report tido. Amo man gyapon ang ordinansa sa aton sining mga kabombo kay ti last time to 10 to 4 man to ang curfew sa aton sining mga kabombo, pero ti amo na lang hambal nila nga dapat akon ibalik ko naman no or luyag ko nga iplastar ang pahayag ni Iloilo City Councilor Nick Barunda. Kadamo na kita sang ordinansa, ang kulang na lang ang implementasyon. Oh? So dapat kung ang aton sininga ordinansa ipatuman naton sang husto. No? During the time dumduman ko ni pag ining ordinansa do 2018 kung ako magsala or mas to temprano pa sina diri banwa no kay kada bumbuanay sa gabi ito sa una sa akon gini pa nga programa nga ginapandar nato ng ang do kasubong bala nga reminders nga nagapabalo na advisory nagapabalo na nga curfew alert naton, no? Nagapabalo na nga alas 10 na dapat ang mga minor de edad ang masulod na sa tagsa sini nila kapuluyan or magpalauli na sila sa aton sini nga mga kabumbo kag nakita man naton ang implementasyon sadto sang Task Force on Morals and Values Formation nga maid-id man sa aton sini nga mga kabumbo galing kiti pag-abot sa pandemya, hasta subong, may mga changes, dugangan pagid nga tigin hatagan sang ligwa, nga makabukas sa mga establishmento komersyal, mag-open ang nightlife diri iya sa syudad sang Iloilo.
ang iban sini hindi man gintanan, ang iban sini ti mga minor de edad nagapadulong, nagasulod sa mga balay kalingawan, pero ti nagapasalig man diri banwa ang tagsa sini ka management kay sadto may agreement na ni kag I think ginimuan man isang ordinansa nga ang mga minors ang hindi pwede makasulod sa mga super club gani, mga disco club, kay hindi man ni sila pwede hindi ni sila pwede baligyan sa mga makahulubog sining ilimnon. So sa implementation siguro dira kita mabawi kag dira naton ibubo ang aton sining tiyempo, Okay man nga di namyendaran ang tiyempo or ang oras 10 to 4, pero sa implementasyon dira na yan matter ang isa ka ordinansa. Ano man lang karon sa ordinansa kung why man gina-implementar man, di ba? Sa aton sini mga kabumbo ang guwae sina ginpagkit lamang sa isa sini ka papel sa aton sini nga mga kabumbong. Oras na to na 23 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Standby sa kay Bombo Chari Sumagpaw. I-check na to ng linya ni Bombo Chari, may kantanan karon sa latest update sang Estancia Massacre. Mapasaka na sila kuno sang kaso, nagihilapit na gilang tion nga magpasaka sila sang kaso. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues.
mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon sa aton sining pagpangalagad. I-check na naton this time si Bombo Chari Sumagpao. Lapit na lang gid kuno magpasaka sang kaso ang Special Investigation Task Group sa mga sospitsado or sospitsado sa istansya massacre. Bombo Chari sa follow-up report, please come in. Pagkatapos sang kagapon nga ginhiwat nga case conference ang Special Investigation Task Group Palibosper Bombo Champ, lapit na lang gid ni nga ma-file sang SITG Palibosper ang kaso tuhoy sa pagkamatay sang 3 ka mag-abyan dito sa Villa Panian sa Banwasang Estancia, Iloilo. So nagahulat na lang ni ang SITG Palibosper suno man sa pahayag ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr., ang spokesperson sang SITG Palibosper, nga pila na lang ni ka-report ang ginahulat sang ila nga task group para i-file na ang nasambit nga kaso. So may ara naman ni sila sa ngalan na sang tag-iya sang armas nga gingamit sa pagluthang sa 3 ka mag-abyan nga sanday GP Bosque, Floyd Fernandez kag Mark Libaw. May pangalan na kag na-identify na ang pusil amo to siya kalibre 45 pero wala ni ginapangalanan sang SITG Palibosper kung sino gid man bala ang tag-iya sang nasambit nga armas, pero mabalaan lang ina once ma-file na nila ang kaso. So may ara na sila sang mga suspect o kung suspect nga na-identify ang SITG Palibosper. So may ara ni sila Bombo Champ sang listahan nila sang person of interest kaga persons of interest kaga nalakip naman dira ang duha ka persona nga na-identify o kung na-sketch man base sa description ni Jevron Paruhinog nga amo ang nangamot para sa pagpatay sang iya sini 3 ka mga abyan dito sa Villa Panian. So may mga suspetsado na nga natumod pero wala man ni ginhatagan sa nga numero kung pila ka suspetsado ang natumod na sang SITG Palibosper, pero ang sigurado diri nga base sa listahan sang ilang persons of interest natumod na gid Manila kung sino ang nangamot o kung mga nangamot sa nasambit nga pagpatay. So monitored nila ini nga mga persons of interest suno kaya Police Senior Master Sergeant Lindero, day 1 pa lang ginamonitor na ni nila, especially ang duha to ka persona nga gin-identify ni Jevron Paruhinog. So sa 3 ka anggulo man nga ginhatag sang SITG Palibosper, ato nga anggulo sang robbery, business interest kaga personal grudge nga amo tong 3 ka anggulo nga ginalantaw gid sang task group nga rason kun nga ginhimo ang nasambit nga krimen. May ara naman ni sila sang anggulo, nakakuha na sila kag na-rule out na nila ang isa ka anggulo, pero hindi man ni nila mahambal kung ano na nga anggulo ang ila sini nga ginatumod Bombo Champ. So sa subong gahulat na lang gid ni sila sang iban pa gid nga mga resulta kaga official nga written reports para sa gilayon mapasar na nila o kung ma-file na nila ang kaso tuhoy sa sini nga krimen Bombo Champ. Yari pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. So kahapon naghiwat sa case conference ang SITG kaga dito ging paibalo sa ato sa SITG nga malapit na lang gid matapos ining puzzle nga ginaobra nila tuhoy sa investigation nga ginapatuman o ginahimo sa insidente dito sa istansya. So kahapon nakita dito nga pila lang gid na lang ka report no ang ginahulat agud nga ma-file ini nga kaso. Na-identify na ang firearm nga ginamit sa pagpatay sa mga biktima kag ang konsil obra ang nag-iya sini. So sino ang gapanag-iya sang kalibre 45 sir? Ang ginamba sa STG is na-identify na ang firearm kag atag-iya. As sa name wala nila ginapabutyag pa pero iato nila mahibaluan sa pagfile sang kaso.
Ang mga sospechado siling mo sir na-identify naman sir? Sa list of persons of interest naton, nagpahayag man ang SITG nga may suspitsado na nga na-identify dira among sa list. Pila ka bilog ang sospechado gani sir? Wala nila ging tagaan sa numero pero ang nila out of the list sa mga persons of interest na zero inadira ang mga may ara gid pangamot kag ang utok behind sa pagpatay sa 3 ka mga biktima. Ginamonitor ini subong sir ang gintumod nga suspect sir? Yes, actually since the day one nga ina sila ging pangalanan nga persons of interest, they are under monitoring sa aton mga kapulisan. Taliwas na sir sa statement ni Colonel Acolyador nga ginatrace pa lang kag ginapangita ining mga suspect nga ginatumod ni Jevron Paruhinog sir? Sa una, di ba, may ara na ginatumod sa Gibron, pero may ara man na yang sa listahan sa persons of interest. So, it's not really taliwas, but rather, these are the recent updates man. Kaya kang una, siyempre, under validation, but sang nakikilala na sila, kag na-locate ng ilang mga areas, they are under monitoring na. Pila gani ni kabilog tanan sir ang persons of interest? Wala sang kita sang numero dira, pero more than one. So ano na sir sa 3 ka anggulo nga ginalantaw sang SITG, ano na gid man diri ang motibo sir sang wala man gin-declare sa SITG kung which one, no, pero ang nila considering identified na gid ang mga suspitsado, then na rule out na nila, or what I mean is na identify nila which of the 3 sa mga mention naton nga mga anggulo nagligad ang motibo sa pagpatay sa sining mga biktima. Ano na lang ang mga resulta ang ginahulat sang SITG Palibosfer naton, sir? Yes, of course, ining mga sa forensic unit naton nga examination is particular ining IBIS or Integrated Ballistic Information System. We also are waiting for the results of forensic sa firearms and explosive unit verification. So ini siya mga official report na kinahanglan naton i-attach aton nga documents for the filing of the case. And muna gani hangit agad sa publiko, bubuchari, kabay pa makalabotin sa publiko nga while they are excited for the filing of the case, these are things na beyond our control man, and we are just on the waiting position. So, kumusta sir ang update nyo sa request sir sang kopya sang affidavits, sir? Ginakuluyan man nga we are still waiting, meaning we are still hoping for a copy. Pero wala sa gihapon, sir, kamo gihapon ginhatagan sang kopya? Tinatagaan naman sila sa enough time to make decisions as regards to our request. Kagapon gali sir, ara si Colonel Acolyador sa case conference? Yes, no. It was already his last day yesterday to participate sa case conference ngaya ginapangunahan. So isa ginapasali sa mga SITG ever since naging create ang SITG, mabaskog ang panindugan, na ini siya tumanon ang misyon nga matagaan sang hustisya ang pamilya kag ang mga biktima, especially kag himuon sa tanan sa SITG ang tanan nga strategiya pag-employ sa mga advanced nga mga technology kag tools sa investigation agod nga ma-identify ang mga persona kag ang motibo behind sa sining krimen. And we are almost at the final stage sa sining hilikoton. And due lang ang pasensya because nga again ang iba nga requirement for the filing of the case is beyond our control. Nabatian ang pahayag ni Police Senior Master Sergeant Francisco Jr., ang spokesperson sa Special Investigation Task Group Palibosfer. So amo awaiting Nila na subong may tinaga na si Sir Lindiro nga nila according to SITG, no, do igaliti dapat amo gimanay kiti spokesperson siya mo kung ano to ang nadihon sa case conference sa nagabugo sang Special Investigation Task Group. Gintask siya nga mag-relay sa information sa media para nga makalapot sa pumuluyo nga nagatutok man sa sining kaso, no? Pero do kasubong do nagapang duha-duha karon do kung sa Tagalog para do di tiyak kung pilagin man kabilog ang suspect or mga suspect kag galibog lang ulo ko nga ever since day 1 hambal ni Senior Master Sergeant Lindiro
ginamonitor na ni kuno nila. Anong namin nga ever since day 1 man? Bombocha? Suno ni sa iya, ever since day 1 sang nag-start ang investigasyon sang SITG Palibos for Bombocha, amo na ginamonitor na nila inang mga persons of interest nga ara sa listahan nila, kagadugang dira sa persons of interest nga sa listahan nila, amo ang duha ka persona nga identify to ni Jevron Paruhinog mismo, ang isa gin pangalanan niya, kag ang isa utdon ko ikaw. Nadumduman ko pagid tanan ko nga mga strategy, scientific, so on and so forth, gingamit nila. Pero ang initiative daw nawigit guro kay may lone survivor ikaw, may direct witness ikaw, gintumod yang amo ni ang nagtiro or amo ining persona nga ara sadtong ginbanggaan kami according sa account sang lone survivor direct witness. Kung ever since day 1 ginatutukan nila ini, nangin kabahin na tong mga ginpangtudlo ni Jevron sa ginatawag nga person of interest, nga awala nila ni gin-invite for questioning. Kung madumduman sang aton nga mga kabombo, Bombo Champ, naghambal diri si Regional Director Francisco mismo, no, nga kadamo sa nga oportunidad o kontsansa nga ginsayang sang SITG Palibosper sang tiyempo nga preska pa ining kaso. Say kung madumduman manug isa na ni kabulan sang natabo atong krimen sa Villa Panian Estancia. So nanugunan ining si Regional Director Francisco nga kuntani naghulag sang insakto atong SITG Palibosper sa nga time nga preska pa ining kaso, tani damo sila nakuha kaga natipon nga ebidensya nga makabulig solbar sa krimen sa Subong. Alright, kung mismo ang Regional Director nagahambal nga sayang sa mga early stage of investigation, kung naghulag sang insakto ang SITG, tani damo sila sang na-recover pa nga mga posible mangin kabahin sang pieces of evidence kag information. Now, kay ti amo na to ang natabo, anong ekspektaron naton sa pag-file sang kaso? Ma-file sila kaso, base kung jando lang to gyapon ang ibutang nila. So, wala pulos. Kag mismo ang aton Regional Director naghambal nga sayang, sana marami pa silang nakuha na mga impormasyon kung gumalaw lang sila ng insakto. That very moment, Police Brigadier General Leo Francisco, sir, kung nalawlawan ka na sa mga nagbubuo ng Special Investigation Task Group, sana pinang-relieve mo na lahat yan. Oh? Pinang-relieve mo na sana lahat yan. It's not too late. Pwede ka pa naman na magmando na mag-relieve ng lahat. I-overhaul mo yung Special Investigation Task Group kaya hindi naman yan espesyal. Espesyal sa kabagalan, espesyal sa katangahan, or maybe espesyal sila, hindi naman sila mabagal, hindi naman sila mga tanga, kundi talagang dinidelay at hinahanapan nila ng mga butas para babagal yung investigasyon. Oh? Kahapon ko pa tinatanong, sino ba ang nagpupugong, ang nagmamando, or sino ang magpupusa sa mga kapulisan, partikularmente sa buong Special Investigation Task Group pag ibinigay nila ang affidavit ni Jevron Paruhinog sa NBI. Sino itong tao na pupusa sa kanila? Sana malaman mo na ito, General Francisco, sir. Hindi ko gusto pangunahan, pero yung mga statement kasi ng spokesperson galing sa Special Investigation Task Group,
Parang namamanguan ako, sir. Talaga. Parang namamanguan ako. Bakit magsasabing Special Investigation Task Group through their spokesperson na ever since day one, minomonitor na namin tong mga tao na to na-identify? Ina-identify na nga eh. Person of interest, the police has the right to invite that person for questioning. Hindi ba? Unless otherwise, kung maghambal lang iya sining abogado, nga hindi ko. Oh? Pero dalom na iya nga mga istoryahanay sa aton sining nga mga kabumbo. Kag isa pa, mabudlay man ni kumparar ang law enforcement sa pungsod Pilipinas sa law enforcement sa iban sining nga pungsod. For example, sa iban sining nga pungsod, iya bumbo tsare, magyan katuya sang pulis, naka-flash alarm dayon ni sila mo. Ang mga pulis tuya sa iban sining lugar, hindi niya mahilig sa hindi ko pwede ma-divulge. Kay basi mapiktuhan ang amon sin investigasyon, binongklok na yang rason. Hindi ni pwede ma-divulge kay basi malagyo. Jutayan na ba? Lelen tokens! Oh? Kung balaan niya malana nga imbulbado sa krimen, dugay na nanalagyo. Ang iba na kuno abi nagapropa inosente para hindi maduwa-duwahan kay flight means guilt. Pero sa iban sining nga nasyon niya, anong description sa nakatiro? Mahambal abi, blackmail, white t-shirt, black shorts. Tikon sa diin man niya nga area, magyan sang kapulisan within their responsibility, may makita sila nga nagalakat-lakat dira, ginastop na nila ang tawo nga nagafit sa description. Bisan why pa na sa mga warrant of arrest or kung ano man dira iya, ginastop na para to confirm. Kunti madasig ang paghatag sa hustisya, madakpan na yan ang responsable. Diri iabi sa pungsod Pilipinas, kalabanan kumabatian, diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo, hindi pa naton pwede ma-divulge. Kay ongoing paton sini nga investigasyon, ongoing paton nga negosasyon, investigasyon. Ano ginanegosar nyo pa? Pre, buyaan ko na ning identity sa suspect. Balada bi si Busing na ba? May mga maamo pa na? O sistema man? Hindi ba? Kung ever since day one, ginatutukan na ning mga ginpang-identify, sus Maria kagusip, ano gin-invite nyo na for questioning? Kaysa liwat, ano gani ang definition sang person of interest? Possibly involved in a crime, pero ay pa siya makasuhan? Direct witness na survivor ng gagambal nga muning tsura, muning pangalan siyang nagpangluthang to sa amon. Sa may bilya panian, ang polis na ya, nagmulomonitor lang, ginago. Kaya na po pangakig, ha? Amoy na Bombo Champ, no, ang ginpasiguro diri nga lapit na lang gid ya ma-file ang kaso, pero wala lang gid pangalanan kung sino ining suspect o kung mga suspetsado, kaga gamay na lang gid nga requirements, kaga mga official written reports ning ginahulat sang Special Investigation Task Group Paliposper, kaga mapasaka na nilang kaso, Bombo Champ. Oh, ari pa gid another thing, pagpasaka sang kaso, tiyang kaso nga ipasaka nila can hold water. But silingon bala, mabakod na. O kung basi balang guaya sini, clear jergos part 2, kag ang balasulon pa sinadri, ang pumuluyo. Ano abi kay damo ang Facebook investigator mo? Ano abi kay amo sinio? Amo ning media o, gasako sila, ti kami, hindi man kami kakonsentre.
Tinampuhaw nga klase, rason hindi kami ka-concentrate, trabaho nyo na. Amo na profesyon nyo, hindi ka mo ka-concentrate. May mga tion pa gani iya nga nagahatag sa dugang impormasyon sa inyong media. Galing kitilain man niya puntarya sa inyong investigasyon mo. Person of interest, a person who is believed to be possibly involved in a crime but has not been charged or arrested. Di pwede man na siya ma-invite for questioning. Kagalibong ulo ko, gintudlo na gani. Sang lone survivor, direct witness, tapos kin-monitor lang niya sa pulis ta. Oh? Tike na monitor nila, anong resulta sa monitor nila? Gaburot kon bation. Cha? Amoy na ang nagmando na ini ang regional director naton sa bag-o incoming Iloilo Police Provincial Office nga Provincial Director si Police Colonel Alinio. Nagmando na ini di siya nga kung pwede dasigon na sang SITG Palibosper ang ila sining pag-imbestigar bisan pa naghambal ini ligad si Regional Director Francisco nga mas gusto niya sa quality investigation kag wala siya may ginahatag nga timeline. Pero sa aton nga pag-interview sa iya kaina lamang gid sang aga naghambal na siya nga ginapadalian na niya ini kag kung kinahanglan hindi na pagtulugan Bombo Champ hindi na ni magatinulog ang SITG Palibosper members para masolbar ng ining kaso sa Barangay Villa Panian, Banwasang Estancia. Bombotsa, basi magkalamatay ni kino ng mga miyembro sa Special Investigation Task Group kag kay hindi sila magtululog, kaluluoy Manila pamilya ni? Amoy na ang mando sa ila ni Regional Director Francisco nga padasigot inilang ila paghulak kay sa subong Bombo Champ wala pa ni sila gihapon sang kopya sang mga affidavits ng pamilya ni Bosque kaga ni Fernandez Bombo Champ. All right, bantayan ta, no? Bantayan ta ni, no? Pero hindi ta pag-ugtasan. Alam mo, you know what, Director Francisco, sir? Oh? Hindi ko na alam kung anong isusugpon ko eh. Oh? Pa-extrohin ko na muna si Bubutsari. Cha, thank you again. So, amoy na ang latest subong update sa aton SITG Palibosper regarding sa kaso ng 3 ka mag-abyan nga napatay dito sa Banwasang Estancia. Ini si Bombo Chari Galito Magpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo. Salamat kid da Bombo Chari. Uulitin ko, General Francisco, sir. Nasasayangan ka, nalalawlawan ka sa Special Investigation Task Group even before? Sana, sir, inoverhaul mo na yung Special Investigation Task Group. Saan ka nakakita ng Special Investigation Task Group na maraming nami-miss out na ebidensya hanggang text-text lang sa pamilya ng biktima, walang pakialam sa ibang ebidensya? Saan ka nakakita yan, sir? Ako dito pa lang sa Iloilo Provincial Police Office. Sana nung nirelieve mo si Colonel Acolyador, dinungan mo na lang, tsaka inoverhaul mo yung buong Special Investigation Task Group. Pero, too late the hero na Regional Director Francisco, sir. Marami nang nasayang na pieces of evidence na pinaniniwalaan ng karamihan. Ako, nagpapati din ako na kung na-recover lang sa madaling panahon, natipon lang yung ibang pieces of evidence, hindi nalalabot to sa 1 month.
Katulad ngayon, pizza 12 na tayo. 2 araw na lang, mag-iisang buwan na. RD Francisco, sir. Nung una, sabi mo, hindi mo sila pinapadali because you want quality investigation. And right now, gusto mo na hindi sila matutulog para lang ma-file ang kaso? Mas mabuti pa, sir, i-overhaul mo na. Oh? Paalisin mo na lahat ng bumubuo ng Special Investigation Task Group na ito at palitan, islan mo ng iba dyan na makasigurado ka na hindi sila tatamad-tamad, hindi sila tititext at hindi nila mamimiss out yung ibang mga importanteng ebidensya sana. Hintayin natin kung ano magiging resulta nito. 2 yung tinuro. Isa, identified. Tapos hanggang monitoring lang tayo na ang nag-identify sa kanya, lone survivor, direct witness. Anak ng tinapa, 52 minutos ang nakaligad sa takna sini nga launa. May bilin pa na gali. Balikan tang dugang ang mga balita kag impormasyon. May 73 anyo sini nga ginserbihan sa warrant of arrest sa kaso nga rape. Pagbalik ta, detalye sina with the Bombo Ria Mumblan. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog. 4 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Tanda man ni si Arwin de la Cruz ganiyo kay may kadamo gali ni sang hayo niya nga ginagamit. Yung ginagamit niya pang hayo sa iban sini nga tao si Arwin de la Cruz. Atong bako operator banog retire na kung tani dakpan sa Baybas bla. Sa aton sini nga mga kabumbo. Di may mga informasyon diri nga gina-feed sa aton. Tuhoy sa background sining nasambit karon iyang persona kag kun anong mga aktibidades sa pagidira sa may Iloilo City District Engineering Office. Sa aton sining nga mga kabumbo. Anyway, check taday si Bombo Ria Mumblan. Bombo Ria sa report please come in. Ginserbihan sang arrest warrant sa kaso nga sexual abuse ang isa ka 73 anyos. Ginkilala ang suspetsado nga amo si Marianito Gailan Sr. nga residente sang barangay Ginobatan, Leganes, Iloilo. Naibaluan nga sang 2013 pa ang kaso apang subong lang nga tuig nga ginserbihan ini sang warrant. Sunod sa payag ni Police Lieutenant John Robles, officer in charge sang Leganes Municipal Police Station, 3 ka mga menor de edad ang nanging biktima ni Gailan.
Nakapiansa man ang nasambit nga suspect sang 180,000 para sa duwa ka biktima kag 200,000 sa nabilin nga biktima. Ari pamatian ta ang pahayag ni Police Lieutenant John Robles may kaangtanan sa sini nga kaso. Oo, ma'am, naka-bail na siya sa kaso niya nga sexual abuse. Sang ano pa ni siya nga tuig, sir, or sinilang man gid na ginkasuhan? So, minor de edad ni ma'am ang mga biktima. Anyway, ma'am, ang kaso ni is 2013 pa ni siguro natabo based sa copy sang warrant of arrest nga ara sa amon record, ma'am. So bali, sir, hindi lang isa ang nanging biktima ya, mga pila ni siya estimate, sir? Based, ma'am, sa warrant of arrest, tatlo ko ni siya, ma'am, ka warrant of arrest. Pero, ma'am, when it comes to the victim, ma'am, wala ako siguro, ma'am, sa posisyon nga mag-divulge na. Siguro, ma'am, ang ihatag na lang na siguro, ma'am, sa aton during Children's and Women's Protection Desk nga si Ma'am Kim Pinuila, ma'am, amo na siyang amon nga subong. Pero ano siya, abi, ma'am, daily duty siya, ma'am. Puro na sila, sir, kababainhan, sir? Yes, ma'am. Oo. Sir, subong kay nakapiansa ni ang aton nga suspect. Wala ni siya sa hinakop sang inyong pasilidad, sir? Hindi na... Wala. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kaya siyempre, ma'am, ang kaso niya, ma'am, is billable, eh. May ara siya nga ang bill niya is 200,000. Ang duwa is daw 180,000 siguro ang isa kag isa. So, siyempre, may order of release, ma'am, nga ging issue ang korte. So, amon is to abide sa kung ano man ang order sa korte nga pagabuyan siya temporaryo. Kag ging set naman ini, ma'am, ang hearing sa sunod bulan para sa pag-umpisa na sang iya nga kaso, ma'am. Bangod kay nakapiansa ang suspetsado Bombo Cham, naka-temporary bail ni sa Laganas Municipal Police Station. Nakapiansa ang suspect sa masobra sa 500,000 na Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Ria Momblana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Dari wabit ang report ni Bombo Ria Mumblan. Naka-bail gali niyo. Ining suspitsado sa kaso sini iyang sexual abuse. O pila tong bail niya, isa ka 200 plus kagadwa ka 168. Idamo paniguro to pundo. Sa aton sini nga mga kabombo, pero hindi nilang ulango ang akusasyon batok sini siya sa 73 anyos sini iyang lalaki nga sexual abuse. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 58 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa diri sa pagpangalagad karon sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang iban pagid sini nga mga balita siguro hatagan ginaton sang ligwa nga mapatpat kay do alang-alang na ginang aton sini nga tiyempo sa sini man iya nga mga tinion diri man sa aton sini nga pagpangalagad, no? Ang aton sini nga alkalde diri si Mayor Jerry Treñas naghatag na sang instructions, no, sa City Legal Office nga magpreparar sang criminal and civil cases batok iya sa driver bala, no, sang salakyan nga klaro nga tiini siya ang under sa influence sa makulubong ilimnon. Ang Bombo Chris Blatong nagsalakay sa mga pots bala, no? Adira iya sa may diversion road sa aton sini nga mga kabombo kag naga-coordinate na ini sa Land Transportation Office agud nga makuha ang detalye sang driver kag sang vehicle kay nakuha man isang gwardiya mo, no? Ang iya sini nga license plate sa aton sini nga mga kabombo ma-identify gid sa kung sino ining tag-iya kag ginapasidunggan man ni Mayor Jerry Treñas ang aton sini mga kapulisan sa siyudad sa Iloilo sa padayon sini nga mga drug operations. Suportado sang aton sining alkalde ang mga kapulisan subong man ang aton sini mga barangay official aryo lang tawab lang pinang-arado sang salakyano. Ti ginawa naton kapatahom sang aton sini nga syudad, bansagan pa to sa una ganing beautification
No? Tapos, umukres araduhon lang yan sang hubog nga nagamaniyon sang salakyan. Tibukot mayad mag-amo kada. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Isa pagid karon sa mga concerned sa aton sini nga mga kabumbo or talupangdon man iya nga mga issues diri sa syudad sang Iloilo ang pasaka naman sang isa iya ka complaint, no? May kantanan sa pauntat sa construction o redevelopment sang Iloilo Terminal Market. Ti redevelopment ni para ni tanan sa aton sa mga vendors para iya nga magdamo ang mga padulong dira, madamo ila customer, improve ang pamaagi sa pagbaligya nila sa mga pagkaon dira. Pero may mga tao pa sa gyapon niya nga nagapugong. Di ba hindi ni sila gusto sang development guro? Basi gusto guro nila mapabilin sa gyapon ang sitwasyon sa aton sini mga merkado ho. Sa aton sini mga kabombo. O kon may ginaulikdan sila dira nga mga personal interest siguro nga mangin apektado pananglitan nga i-redevelop na ang aton sini nga mga merkado. Di magamo sinabekot mayad ang development iya para sa tanan, hindi kay para sa pilagid lamang ka mga tarpulano. Iban nga mga balita kag impormasyon ninyo sinibantayan sa mga masunod sining News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program upod sa kay Tita Regine. Karon sa aton sini nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 74 días na lang kag Paskwa na. Inimulagan imo Anchorman Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1, Iloilo. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa.
Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration.
Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric Mayong fan. hapon sa tanan, oras sa Pilipinas. It is now 11 minutes after 2 o'clock. 11 minutos makaligad ang alas 2 sa hapon. Check attendance, ari na ako. This is Tita Regine, nag-aabi-abi sa inyo sa sining hapon nga edisyon. Sang kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. I hope ara naman kamo dira. Ano posisyon niyo subong? Diin kamo. I hope ara lang sa inyo panimalay. Kung nara ka mo sa iban nga balay, bakit? Sa amo nga oras. Too early ha, para nga magmarites. Joke lang ah. Well anyway, welcome everyone sa ato nga palatuntunan kahapon lamang. Sa ato naman nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 34 dias na lang, Pasko na. Kamusta na? Pila na ang mga nabakla ninyo dira sang gifts? Pila na ang inyong na putsan dira sang inyong regalo? May 74 days pa kita before Christmas, so let us enjoy the moment. Inam lang ang paglagaw-lagaw kung may tiyempo, kag medyo may ara nga budget, di ba? So take your time. This early, pwede na gid, no? Nga masuguran kung may mga pangtalagaan ka mo this Christmas, pwede na nga masuguran ang iyong pag-Christmas shop and do not wait for the Christmas rush ng ginatawag. Sa sining nga hapon, we won't be rushing. May mga ari kita diri nga mga kasaysayan, so is-savor nato nini. Ginapasalamatan tang ating nga letter sender nga nag-appeal sa mga pictures sa iya nga mga sa iya story para sa aton sa sining nga hapon. So you watch out for that. Thank you gid sa mga nag-join sa aton via live streaming sa Facebook page ang Bombo Radio. Thank you very much gid. Kaya sa tanan-tanan, ara man sa inyo nga panimalay, ara sa babaw bukid or sa diin mandira, no? Maybe you're with your loved ones or maybe you're in your workplace. Let us enjoy together ang ining program, and while enjoying it, pwedeng maumpisahan man ang inyong mga istorya nga pwede gid ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala na care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ako si Tita Regine para sa KLP. Ari ng aton nga ambahanon para sa inyo from the Bombo Music Festival, of course, from Vanessa Gonzalez. Umiibig sa'yo. Mayong hapon.
ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais pag-ibig mo ay matama. Wala nang hahanapin pang iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. Sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko ako ay ibigin mo. That song is for you. In love na in love. 17 minutos makalipas ang alas 2. Here we go with our first story with matching pictures. Thank you, Gid. From Hisuza, song City Proper. Dear Tita Regine. Hi, Tita Reg. Good day and a blessed afternoon to all the avid listeners of KLP, and may the good Lord bless us and give success in everything we do. Tita, ang akong story is about sang pagpa-secret marriage namon sang bana ko kag wala sang consent sa both parents namon. Gusto ko mabatian ini sa mga teenagers nga nag-indulge sa premarital sex kag nagadali sa pag-asawa, nga hindi lango-lango ang early marriage. Dapat wait for the right age to settle down. Enjoy anay ang pagkadalaga kag pagkasoltero. Wait for the right time. Obra anay, tapos graduate kag makabulig sa mga parents. Love can wait and ask the Lord nga hatagan ka sang bana o asawa nga mabuot, kag responsible, kag faithful. Back to my story, tita, nga hambal ko sang past letter ko. Nga nag-resign ako sa work ko. Siguro, tita, mga 1.5 years lang ang work ko.
Sa pag-resign ko, wala pagid ako ka-enjoy. Kag nagbusong ako. Ang lisensya ko tita sa brother ko, nga maobra ako diri sa Iloilo, nga dako ang sweldo ko. Wala gid sila kahibalo nga pregnant na ako. Bisan isa ka utod ko, wala ako ginasugiran. Pati mother ko, kay wala siya diri. Ato siya sa Manila. Sang-ari na ako diri sa Iloilo. Nag-board ako tita, dira sa likod sang Anay Casa Plaza. Now, isa na kadako nga mall. Damo dira sang boarding houses, kag malapad panada ang space sa likod. May tangkungan panada, kag nagapangutan pa ako. Tungod kay may kwarta man ako nga balon, kay na-anticipate ko tita, na sa pagbusong kag sa paglakat ko, dapat may kwarta gid ko. So what I did was, ginhulat ko anay, nga hindi nila manotice nga nagabusong ako. Nag-savings pa ako sa bangko, ti gamay man lang, or gamay pa man lang ang tiyan ko or ang busong ko. Ang husband ko, tita, gapauli man sa ilabalay, kag wala gid kabalo ang iya parents, kay ga-schooling pa siya, kag graduating, kay ahead ako sa iya. Basi pauntaton siya eskwela, ti nahadlok man siya nga mabalaan. Pero tita, ang sikreto, hindi gid matago. One time, nanawag sa phone ang mother ko, kay nag-abot na siya halin sa Manila. Hambal niya, makadto siya sa boarding house, kay malantaw siya kay Pope John Paul II. Pagkanto yadi. Di wala na ako sang choice, kundi magpasugat. So in short, nag-abot siya, kag naglantaw kami kay Pope. Pagpauli sa boarding house, hambal niya, ano ka Jesusa? Nagabuso? Nga nga kadako sa tiyan mo? Tita Reg, nagpakuo na lang ako. Tungod mabuot man ang akon iloy, ginhambalan niya lang ko, halungan ko ang akon ginabusong. Kaginsugiran ko man siya tita, nga secretly married naman kami sang husband ko. Tita, sang wala pa kaabot ang iloy ko, kabudlay sang sitwasyon ko sa boarding house. Wala ako gamit, bisan kaldero, kaya ginatipid ko man ang kwarta ko until magbata ako. Nabudlayan ako sa boarding house, kay one room lang ang akon nga ginalagaw-lagawan. Wala bisan hangin, hindi ka makahaklo sa maayo, kapin pa kong gabi. Ginaubo ako, kag wala gid ako tita kaagi prenatal, kay wala man ako igasto. Wala gid ako gapanugid sa iloy ko, nga wala ako kapaprenatal. Ang hambal ko lang, dalhi ako diri mga gamit para sa mga lulutuan ko. Kung madumduman ko ang sitwasyon ko sa nagaobra ako, sitting pretty ako, kay ang akong salary para lang sa self ko, kay supported kami. Kay tatlo kami tita, ang single na lang, ara kami ga-stay sa brother ko, ga-work sa public works and highways, kay ang younger brother ko, ga-job hire man. Ang isa ko ka-sister, nag-eskwela pa. Wala man ako gasto sa transportation ko, kay ginasugat dulong man ako sa tricycle sang brother ko. Pati snacks ko tita, ginapadulungan pa ko sang brother ko. Do parehas lang, naging ko ang mga maayo nga privileges. Hindi ko na mabalik ang naglikad. Tita, sa mga 6 months na ang tiyan ko, I decided to go to Bacolod sa sister ko, kay dali na lang maubos ang kwarta ko. Dito, nagstay ako for almost 2 months, kag nagpasugot man ang husband ko. Sang dito ako, ginambalan ko ang sister ko, nga kung may kilala siya nga manoghilot, kay mapahilot ako sang tiyan ko. Hambal niya, wala ako no. So, nakapuli lang ko nga wala nakapahilot. Kag maayo gani, may makina ang sister ko. Ginbaklan ko tela para sa lampin sang bata ko, 1 dozen, kagintahi niya, kag mga dresses sang bata. Sa pagpauli ko diri sa Iloilo, ginsugat ako sang husband ko. Dito'y ako gindala sa Aurora Subdivision, kay may boarding house ang cousin niya, kag pasalamat ako kay Lord, kay nakagraduate na siya,
Kag nangita siya obra. Sa isa ka company siya nakakita obra pero close na ina subong. Tita Reg, pag-apply niya, single ang iyang ginbutang sa personal data niya. Kaya nahadlok siya, base hindi siya mabaton. Sadya tita, kung kaisa, gabisita ang father niya sa boarding house ng cousin niya. Amo man ang panago ko. Ang room ko tita, ara gidapit sa salas, ti hindi gid ako kagwa kung hindi siya kahalin. Dumangihi ko, ginapunggan ko lang. Sang ika 9th months na sang pregnancy ko, 9 months na ang pregnancy ko, nagpa-prenatal ako upod ko man husband ko. Sa isa ka ubigay ni, tigin x-rayhan ako tita, breech baby ang akong ginabusong, so hindi ako kabata normal. Dapat cesarean. Then, nagdali-dali naman kami kadto sa Western sa pagpa-check up. Kaya kung wala sang check up, hindi ka dagali pwede ka bata. Tita, sang ginsakitan ako, upod ko hinablos ko nga lalaki, nga 10 years old. Ginpaupod siya sa akon sang mother ko. Tita, sadya. Nakibot ang employer, ang boss ang bana ko, nga nag-apply siya sa Medicare para sa akon niya pagbata. Tiyambas ang boss niya, pag-apply mo, single, gulpi lang, nag-double. Hay, nagkadlaw na lang siya. Tungkol nakita niya man ang performance ng bana ko nga maayo man sa iya trabaho. Tita, ginpa-prepare kami 10,000 pesos for the operation. Baw tita, wala, gid kami kwarta. Ginpabakal pa sang blood sa blood bank. Kaya in case ko no, kung mag-bleeding ako. Gasala ang bana ko, kung diin siya makadto. Nagsugid na lang siya sa parents niya, kag sa sister niya, nga nagpa-eskwela sa iya. Ti, ginprovidean man kami sang family niya. Sadya pa tita, pagbakal nila sang dugo, nabuyan pa sang hinablos ko. Mayo gani, wala mawasak. Ti, tani another gasto naman. Pagtapos operation tita, gahibi na ako sa kasakit sang operation. Kay ang bulong para sa pain, wala gin submit sang hinablos ko. Nadula. Ayawan pa sila pangita. Baw, budlay gid kung wala tigula nga upod. Ang hinablos man sang bana ko, daw lipong man. So I thank God, nakaraos ako. Isa ka bata nga lalaki, kagindala siya una sang bana ko sa ilabalay. Pagpanaog niya sa taxi, galinantaw ang iya neighbors, hambal nila, nga may bit-bit na bata si Mr. X. Ako ya tita Regine, nabilin sa hospital nga 3 days pa tita. Nag-ayo kami sa kay Dr. Rigulio nga pwede installment lang ang pagbayad. Nagpirma man ang husband ko sang promissory note. Kag-abi mo tita, tama gid ka mululuyon si Doc. Tungod nakita niya nga nagakayod man ang husband ko. Hambal niya, inyo na lang ang nabilin nga balayran. Hindi ka na magbayad. Kaya nakita ko ang honesty mo. Iban gani ko no, ginapalagyuhan na siya sa hospital. Nagabot ang mother ko kag sister ko, sang magwa na kami. Kag pagsunod nga adlaw, nagpauli na kami sa balay sang in-laws ko. Daw masaka ako, daw hindi. Nagaisol-isol ako, tungod na huya ako, kag nahadlok. Hambal ko, basi istrikta ini sila. Pero tita, in fairness, palangga nila ang son ko. Kay first apo, apple of the eye. Ang ugangan ko babae ang nagahulid. Siya gapulaw bugtaw. Tita, dako nga milagro. Sang pag-abot sang bata ko, ang akon ugangan, higda lang na siya permi. Galingin ang ulo, pero himala. Tita, nalipatan niya ang iya ginabatsyag. Sang pag-abot sang bata ko, kag nagpagsik siya tita. Kag nakaluto na siya sang pagkaon, gabulig-bulig man ko sa iya. Big blessing man sa ila ang akon bata. Siguro, psychological man, matsyag niya, kay wala man siya kalingawan. Mga 1 year pa lang tita Reg, nag-transfer ang bana ko sa work. Government employee siya, kay first grader siya. Maalam siya tita, timawa scholar. Maayo gani kay nakasunod man ang bata ko sa iya.
Ako average lang. So I thank the Lord. I thank the Lord after sang bagyo sa amon kabuhi, ginbutang yaman sa order ang tanan. So dapat sa mga teenagers, makarelate ka mo sa ako na agyan nga kabudlay. Hindi magmadali. God sets everything in His time. Enjoy life, being single, kag wait for the right time. Ang pagpamana, hindi ini pagkaon, nga kung hindi mo naluyag, iluad mo. Ang ugangan ko, retired government employee man, 3 ang ilabata. Ang youngest, amo ang husband ko. Puro sila professionals. Ang youngest, amo pa ang una nag-asawa. Pagbata ko, tita, 23 years old ako. Ang husband ko 22 years old. 2 young patani, tita. Ti anhon mo, kay nagbusong. Ti, we have to face the reality. There is always a rainbow after the rain. When you were born, you were crying. People were smiling. When you die, you were smiling and people were crying because they will miss the beauty of who you are. Advice ko sa mga husbands and wives, always put God at the center of your life. For God is love. P.S. Tita, I gave birth June 14, 1981, and I thank God for the biggest gift He has given me, my son, my most precious jewel. Now, may 3 na ka-apos, so I thank again sa kay God for giving me my apos. May the Lord bless them, good health, and long life. Till here na lang, tita, kabay hatagan ka pa ni Lord sa malawig nga kabuhi. Thank you, good health, and success in life. God bless and more power. Advance Merry Christmas, Tita Reg. Respectfully yours, Jesusa. Be thankful, dream big, be patient, and don't give up. Well, hindi bala blessings come in so many forms sa aton nga kabuhi. Do you agree, Jesusa? Sometimes they come through tears. Sometimes they come through smiles. And sometimes they come through laughters. Kung ang isa ka gift not wrapped beautifully, do not be disappointed. Mahambal ikaw, ay kalaw ay. Still, that is a gift. The same thing, no? If something bad or something not right happens to us, no? Para sa aton nga kabuhi, makahambal kita, hindi manami. But you know, ang Ginoo wala ginaya nagkakasala sa iyang mga plano sa aton. Everything is according to His plans and everything is according to His will. We only have to submit ourselves kung ano ang plano niya para sa aton. And see, so hindi tanan nga mga manami, nga mga gifts nga aton nga mabaton are wrapped beautifully. Ang iban medyo dokakrud sa pag-wrap, ang iban hindi manami ang pag-wrap, but palarehos na sila tanan nga in the end, it is going to give us something so beautiful sa aton nga kabuhi. Because life is a journey. And even, ining pagpangatubang naton sa mga challenges like sa imo, it was a big struggle. No? And, experiencing it, kanami, no? Because coming from somebody who's been there, kanami kisang imo nga ginabilin diri sa aton nga mga young ones, nga based sa imo nga experience, it was not that easy. So, kinahanglan, you have to be tough. Kung pwede pa lang, no, nga i-avoid ang amusina nga sitwasyon. Enjoy life, anay. Hindi magmadali. Know how to prioritize ang dapat, sang pasunod, no? Based sa kung ano ang imong mga goals, kag ang imong mga dreams, sa imong pangabuhi. And,
damo ga hambal, love can always wait. Well, there are those no nga carry nila ang long engagement, long relationship. There are those nga medyo excited gid katama daw hindi na mapakali and so nagsuong sa early marriage. And ikaw no sa imong mga bahin na eksperyensyahan mo gid na naagyan mo gid na. And you know nga hindi siya hapos but because na lang puwasan ninyo, ginpanindugan ninyo, ginpangabudlayan ninyo, the feeling is just so beautiful, hindi bala? Kag ang gift nga ginhatag sa inyo. Siyempre, hindi lang mahapos, no? Raising a child. Ikaw, bata ka pa, especially ito nga mga times nga ginatago-tago nyo pa ang inyong pagpakasal na gali, ang imong sitwasyon nga nagabusong na ikaw. Pero once nga ara na ang baby, yes, damo gid man no nga miracles ang madalas ang isa ka baby because a baby is a gift. Always gid inaya. So dapat gina-take care ang mga kabataan, wala gina pang hulog, wala gina pang patay. Blessing ina, gift ina para sa aton. So dapat we accept it. We have to accept it wholeheartedly. And budlay lang sa umpisa, but we know no nga once the beauty of having that baby is that kung makita mo na no nga na raise mo siya, especially sa mga single mothers dira, na raise mo siya alone nga manami man ang imo nga nahatag nga future para sa iya, kag ang tanan nga love nga kaya mo nga ihatag sa bata ginhatag mo gid. Kag ginabala no ang iba nga mga single mothers, they choose to remain single forever because enough na para sa ila nga may baby na sila para sa ila amo na ang ila nga companion, para sa ila amo na no the baby encompasses everything. Ang tanan nga dreams nila para sa ila nga kaugalingon ginasaylo na nila para sa ina nga anak. So which means no ang ina nga baby amo man ang nagahatag inspirasyon sa ila, motivation sa ila, encouragement sa ila to do better. Kag hindi gid mag-give up no matter no anong kabudlay because tuod gid man na sa pagpangabuhi even if makahambal kita nga sa nagpakasal ka mo, matured na gid ka mo, ready na gid ka mo emotionally, financially, pero ang mga challenges na iya like magmalasakit ang kabataan or isa sa inyo ang ma-hospitalize, ang mga things ina nga dapat ipreparahan naton and at the same time accept it no as mga given na inaiya sa aton nga pagpangabuhi. May mga amugid na iya kay the world is round, di ba? Sometimes abundansya, sometimes ginakulang man, but kadasigid no kung kabalo ikaw mangita ang paagi and you always seek the help of the Lord who provides para sa aton tanan. Kadasig lang gid ina no. And of course kung wala ka man niya nagapabaya you will always no survive ano man ang imong mga circumstansya. So ang ina tanan is a journey naton sa aton nga pagpanglakaton sa aton nga kabuhi, no matter the wrong kick off ka man or even if right start ka man, along the way no expect mo na iya nga may mga bumps, twists and turns ka gina nga maagyan, pero preparahi lang kag hindi ka lang yan siling nga mangin irritable ikaw and as in though if it's like the end of the world na kay ti amo na natabo sa imo. Look around you no ang iban you thought ikaw na ang may pinakadako nga problema, and after hearing ang istorya sang isa ka tawo, dira mo ma-realize no mas grabe pag gali ang gina-carry nga burden sa pagpangabuhi. So always be hopeful and always be thankful for everything nga nagakalatabo sa aton nga kabuhi because in the end nami ginaiya ang mangin resulta sang tanan. Thank you so much, Gid. Be thankful, dream big, be patient, and don't give up. Nice words. Salamat gid sa imo, Jesusa, and for the pictures. Thank you, Gid. Oras naton 39 minutos na makalipas ang tak ng alas 2. Magapanubalik ang KLP. Kaupo din si Tita Regine pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang sa Samiyo kuno nga
Ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kung tugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million anak. Balik kita diri sa KLP, 44 minutos. Makalipas ng alas 2, yari mga importante kaywatan sa Plazuela di Iloilo sa siningang semana tubtub sa Oktubre 15. Ang Oktubre 14, adlaw sang sweldo, kag ginaagda ang tanan nga mangin kabahin. Sa 2 ka oras nga pop extravaganza, kaupod ang The Rains Band. Sa Thank God It's Payday, mag-aumpisa alas 6 sa gabi.
Sa Sabado, magabalik ang The Technocrats Band para sa 2 ka oras ng musical entertainment nga magasugod alas 6 sa gabi sa Oktubre 15 nga pagpasundayag sang concert at The Plaza. Sa mga kahiwatan, napulo ka mga espesyal nga Plazuela mugs ang igapang hatag, raffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 16 naman, Domingo nga adlaw, maligwa nga bukas ang ganaan sang Plazuela de Iloilo sa mga luyag nga magtambong sa regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa mga petsa. Sa tiyon sang misa aton ipangamuyo sa Ginoo nga ang tanan nga mapagtilaw nga aton ginapangatubang sa karon ang mga duso sa aton para pabakuron pagid kita kag pabaskugon ang aton nga pagtuo sa mahal nga Dios. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And now it's time for our second story from Nanay Del Sangzaraga. May tigulo, may astral travel. Uy, dulay naman niya nga level. And it says, good afternoon in the region. Good afternoon to you in the Regine and to all members of Bombo Radio and sa tanan nga mga KLP listeners. Madamo ang mga happening sa life ko, pero isa sa mga unforgettable events, may ara ako. Ikaduha ko na ini nga padala sa imo. Year 1975, sa 4th District of Iloilo, madamo kami sa kaparyentihan, kilala kag mga abyan. Sa isa ka banwa along sea coast, masami kami nagapamasyar, outing, get together, kay waay tupong ang maayong pamatasan, ugali sa mga pumuluyo. Madamo ang amon nga mga ihada kag ihado sa bunyag, kag kasal, kag ini nga lugar, daw amo naman lang barangay. Duna gid man siguro sa mga tawo, ngang ila ugali, dalayawon tungod sang ila panimuot, nga matinahuron, maabi-abihon, mabinugnuhon, makilalahon, maabyanon, mapinalanggaon, kag maalwan. Why sa payan nga sila Diyos nun. Any little things done with great love. Isa ka bes, nagplano ining mga suod gid nga mga kumpadre kag kumadre ko nga mamasyar kami Buklawod sa Negros. Kag in-invite sila sang suod Manila nga paryente, so chain invitation. Ma-sightseeing kuno. Heartily invited kami. At first, I said may big no, kay damo ako rason. Una, may trauma ako sa tubig. Secondly, may church meeting ako. Third, wala mabilin sang kabataan sa balay. Pero sa dalayon lang nga ugoy-ugoy sa akon, naghumok ang heart ko. So one fine earliest morning of a Saturday, we, tatlo kami nga babae, kag apat ka mga lalaki, rode on a bigger pump boat named Dato Puti, owned by Mr. A, my husband. Equipped with safe drinking water to drink, enough snacks, raincoats, umbrellas, medicine, ready for excursion. Yes, I am so confident that we are prepared, for I know that a good preparation is already a victory. We started our trip. At first, abaw, dawla na ang lawod, puwerte gid kalinaw, do naga-boating lang kami. I enjoyed it to the fullest. An hour passed. Nagaamat-amat na baskog ang huyop sang hangin, kag nagamadlos na. Nagabaskog ang balod, daw masulod na ang tubig sa pump boat. Pero nagalikis-likis lang ang pump boat expert magdala si Pariu. So in the Regine, diri na nagumpisa ang nervyos ko. Daw nagalutaw na lang ako sa panganod, kag daw sa nagadamgo na lang. Ginkaptan ko si Mari Aras ang hugot, nagtululuha ko. I remembered my novelette entitled Never Before, where the setting of my story was a trip of the family from Iloilo to Negros via their own sailboat, year 1949. They were stranded bangod sang Typhoon Henny.
Fear crept on my very weak mind and heart and was totally negative on that moment. In the Regine, nadulaan gid ako husto nga isip kag paino-ino. Sobra ko nga kahadlok, kakulba, nga basi madangtan ko man ang nadangtan sa akong mga characters sa among nga istorya. Naurot ko natawag ang mga santos kag angheles, especially kay Mama Mary, pero do ara ako between the wall and the sword. Naipit gid ako sang madamol nga dingding kag mataliwis nga espada. I am in the state of helplessness. Ang waswasang balod, dalag ko. Kay gali, nagatabuay na ang balod sang Iloilo kag sang Negros. Wala ko na ginamuklat ang akon mga mata. Tama kaathag sa pensar ko, pagtawag kay Lord. Save us, Lord. Please, maluoy ka man, Lord, sa amon. Pabalik ka man, Lord Jesus, kami sa among ginhalinan, kag naghibubunot ako. Isa ka oras gid man ang ayag-ayag sang balod sa amon, kag magkanay. Thank you, merciful God. Thank you. Salamat gid, Lord. Wala maglingin ulo ko. No wonder why my female companions were not so affected, kay they were used to go out boating. So wala lang yan sa ila. So nakadungka gid man kami. Gindapit nila ako pagwa sa pump boat. Nabatyagan nila, nagapalamugnaw ako. Nagdungka kami sa tuburan. Ginigot ang pump boat sa dungkaan. Kag sa uluunhan lang, may nagahulat kali nga jeep. Sugat sa amon nga mga turista ko do. Naugali ko nga kung bago sa lugar, ginascrutinize ko gid sang maid-id ang palibot. I saw and read a big name, E.B. Magalona, as we went along our way, riding that jeep. My goodness. To my great surprise, nag-view gali ako sang pinakalapad. Oh yes, pinakalapad ng sugarcane plantation. The widest, vast sugarcane plantation in the whole Negros. Further still, I saw a big name, Victoria's Milling Company in Negros Occidental. Namangkot ako, pila ka mga palamangkuntanon sa ako niya friend, for I wanted to know and learn more about the place, and I was not mistaken. Nabawi ang trauma ko sa luwod, and I started to admire and appreciate the place. Of course, the sugarcane leaves, the green leaves of summer, ang mga dahon sang tubo kun huypon sang hangin, all together nagasway to and fro. I love to look at it, head over heels ang kakunyag ko magtulog. Hindi mabayluhan dollars or sinakong refined white sugar. Ha ha ha. A 30-minute ride viewing the place till we reached our destination. Ginamuma kami sa matuod-tuod gid, sure, a very warm welcome, knowing each other, and served our lunch. Pinoy na Pinoy gid, halos tanan i-offer sa amon. We completely felt at home. We thanked them wholeheartedly with that sumptuous lunch. Kay ginalagas namon ng inoras, amat-amat kami stroll under the 2 o'clock afternoon sun. Ang mga babae may payong, ang mga lalaki ilaman kalo. Nagdulog kami sa transloading sa mga truck, kargahan sang tubo. Diri, kag nakibot gid ako. Dako gid ang kakibot ko. Una, this is my first surprise nga nakakadto na ako sa sininga lugar. Hala, ginlibot ko ang panulo ko. Hasta sa nalabutan sang akong mga mata. Ang terminal sang transloading, very clear sa pensar ko. Kag sa damgo ko, crystal gid kakaathag. Excited ako magsugid sa grupo. Please listen to me, ay. Nakakadto na bala ako sa sining lugar. Diri kami ni tita ko nagpanaog sa bus. Kag sa uluunhan lang nga truck, nakargahan tubo. Sa unhan, may gasoline station sa akong damgo. Oo, mare, 20 years from now, base may gasoline station na. Siling ko, kabay pa. Mabalik ako diri. Lakat naman kami, mga 100 meters away, oops, my gosh, golf course. My second surprise,
Lakip pa ini sa damgo ko, sa astral travel ko. To natulala ako. Hindi na ako maghalin sa tinindugan ko. Swerte man, may Japanese, play golf. We observed his expertise in striking the ball. Wow! We clapped our hands and cheered for him. He bowed in response. Hambal ni Pari. Pari P. Tani Maridel. 7 bows no? Sabat ko. Di mayo kung teacher niya kita kay. We need 7 bows. We all laughed. We were excited and inspired. We asked permission to cross the golf course, and we did. Samtang nagalakat kami, ang caddy, a boy in charge with a bath of paraphernalia needed with the player, also gets the ball, returns it to the player. Nagpulot sang ball, rolling down the grassy slope, kag may shallow canal with wooden bridge. Tay-tay nga nahuman sa malagpad kag madamol nga mga tapi. Oh my! My third surprise! Ining tay-tay, may uluyatan man. Siguro mga 12 meters ang kalaba. Nagsinggit naman ako sa grupo. Ti nalakip naman ini sa damgo ko. May astral travel. Nag-isa-isa kami tabok. Siling nila Ahay, si Maridel, damo iya katingalahan, no? Nagalingas ako sa pagtanaw kung ano pa sa unhan. For heaven's sake, nga sa akong damgo ginapakita ini sa akong tanan. My last and big surprise, a beautiful and attractive bamboo hut for tourists and visitors to relax. I shouted with all my might and with greatest joy, "Dali ka mo, mapahuway kita dito." The hut I saw was compared today to our gazebo. Abaw, nagdalagan gid ako, do nahidlaw bala magpahuway, kag ginagutom, hambal sang grupo. Mare, daw bata gamay ka. Nagihom lang ako kag abrihan ng amon nga balon. We ate and drank our drinks. We ate our snacks. Di kaladlawan or kadlawan nila ako, tama ako ka-excited and happy. Do ano bala? Naka-astral travel iya without expecting that over a year, buhi pa sa akon panumduman, nga ang ginkaduan sang espiritu ko, maricall ko pa vividly. Si Pare K, very outspoken and joker, asked me, "Ti ano mare, may balon ikaw, Luya?" Sabat ko, sobra pa pare sa Luya ang balon ko, hugot gid nga pangamuyo. Thank God. Dungan sila hambal, amo na iya. Believe kami ti congrats. Amo gani, mga palangga ko nga grupo, thank you so much for the best invitation and forever love. Because of you, I have encountered my astral travel in reality. Nakatabok espiritu ko sa Negros. Sayang, walang kamera. No true evidence and lasting souvenirs. It was almost 4:00 p.m. We hurriedly prepared for home. We parted with sweet memories. Left our hugs and kisses. We had pasalubong of 2 kilos each of refined white sugar. We rode on same jeep back to shore of Tuburan. Dumahibdi ako haw. Wala na ako gapanumdom sa mapintas nga balod, kundi happy gid ako nga makapauli. Thank God. Ang lawod daw lana naman tungod hunas kag hapon na. We anchored in the coastal part of Iloilo 4th District, thanking the patron Saint John the Baptist that we anchored safe and sound. Here's my polite question. Do you also believe in astral travel? For me, I absolutely believe, for I have experienced it. Siling sang isa katigulang. Abaw, maayo lang nini, waay natakpi sang kaldero ang espiritu mo. Ha! So, Inday Regine, thank you so much for reading. More power to you and your program, KLP. God bless and keep safe always. Inday, I've finished my meaning of Iloilo. It's pure English. Pwede man. P.S. Please regards to Bombo Amay. Upod kami sa simbahan sang Zaraga. Ako, being their catechist. Ay, gali. Thanks, Inday, with love and respect. Nanay Del sang Zaraga.
Nanay Del, kaina, pagpasaka ko diri, nagsugat anay kami, nagapagwa siya sa elevator, si Bombo Amay, ako naman nagapasulod. Di sige, next time magkita ay kami nga duwa, hambalon ko gid siya nga nagapa-regards ikaw sa iya. Pero basi pamati man siya. No? Hello Bombo Amay, regards ko na sa imo, hambangin Nanay Del, sang Zaraga, kilal anay gid ka mga duwa. Astral travel, wow, ibang klase. Or we call it astral projection. In simple description, inibala nga makita mo ang kaugalingon mo leaving your body, tapos ikaw nagapang lugayawan ka. To be honest, ako one time nakadamgo ako nga nagalupad ako kag kanami isang feeling because you feel so free. Hinabalaya nga daw ano lang, magaan ka lang, kalabutan ko tuya sa India, kalabutan ko sa China. May lang kabalik ko, no? So it's something like that nga nag-astral projection ikaw, bali gwa ikaw sa imo nga body and then naga-travel ikaw. But it seems like, no, though it's a combination ng imo sa nga astral projection because it happened, you said, a year ago nga amo ni ang imo nga gindamgo, but feeling ko it's like more of a deja vu. Ngayon na bala nga daw the feeling mo, nakakadto na ko bala sa amo ni nga lugar, doon nahimo ko na bala ang amo ni nga butang, kag daw na istorya ko na bala ang amo ni nga tao, no? So it's something like that. Whereas ang astral travel yati amo na ino nga nagagwa ikaw sa imo nga body, tapos you see yourself outside your body, tapos naga-dream ikaw, no? You're having lucid dreams nga those dreams bala may sensation of falling down or flying, kag daw ka very real gid sang imo nga dream. Kag mahambal mo, no, nga ti daw you feel so free, ti pwede gid man ini nga matabo, no? Sang recently lang somebody told me nga naka-experience ko, no, ang somebody nga amo sina nagdamgo siya and then he came out from his body and then nagalakat siya and then may mga nakita siya. Hala. Well, each one of us, no, we might have experienced this astral projection or astral travel, the phenomenon of consciousness coming out of the physical body. Well, who knows? Basi hindi lang man si Nanay Del or basi hindi lang man ako, or can that be considered an astral projection? Basta ka nami, no? As in, why ko man nakita ang lawas ko or ang akon nga kaugalingon nga ginbayaan ko, basta amo lang na yung dream ko, no? Basta galupad lang yung kalabot ko sa India, kalabot ko sa China, do ka nami isang feeling, do ka nami iliwaton. Well, anyway, thank you so much. Very entertaining ang imo gin-share diri sa amon sa sining nga hapon. Thank you, Gid, and promise ipalabot ko gid ang mga best regards para kay Bombo Amay. Salamat Nanay Del Sanzaraga for sharing with us your stories sa sining nga hapon. And speaking of stories, ang inyo man dira nga mga wonderful stories ang pwede mga kababalaghan, something mysterious, pwede gid, no? Email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung insulat ninyo, immediately ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Salamat gid sa inyo pagapod sa akon sa sininga hapon. Of course, barikay naman kita buwas with more interesting stories to be shared with you. Sige, hapon na ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. 74 days to go before Christmas. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Wow, 73 days na lang. Salamat gid sa inyo tanan sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon.